Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Mayor Jerry Treñas nagapati nga ang pagbinuligay sa mga Ilonggo, isa sa mga legasiya nga gimbilin sang EDSA Revolution. Subong nga adlaw ang ika-35 nga anibersaryo sang EDSA People Power Revolution. Tubtob subong, matandaan pa ni Mayor Jerry Treñas ang mga hitabo antes pa manaang kung sang pungsod ang demokrasya. Yes, ang EDSA was one of the very important events in our lives, no? At the time, if I will remember, just a few days before the last day ng EDSA Revolution, sang 25, nag-danay kami ito ni Anay Gobernador Art Defensor, no? And we were campaigning for Cory all over the province. And immediately paglupok din sa to sa Manila, gintawagan ko ni Governor Art, that time assemblyman siya. Siya, Jerma, laylo kita anay, kay ti do, ang bati ko no, may mga planong ang mga nagakampanya para kay Cory, isa-isahon ipang pick up, no? Para sa ginatawag nila to at that time of plan Mad Dog. So, ako, nagsunod man ko siya ang suggestion. I stayed in the house of Melchor Tan, no? Pero galing, isa lang ko ka-aga kay do kabudlay manggali magpanago-nago. Para sa alkalde, nanging game changer man para sa iya ang EDSA, bango diri nagsugod ang iya karera sa politika. It was really a game changer. And insofar as I am concerned sa akon abiya, no, nga personal life, nagkambyo man akong personal life because I was appointed one of the OIC councilors of Iloilo City, and that started my political career. Amo na nga daw kadako man siyang nagkambyo para sa ako, no, and I think we should always never forget that there are certain things that the Filipinos will really work for, and that is their liberty, their independence, and kung they feel nga daw may repression, it might take several years, but eventually the Filipinos will work for their freedom. Nagapati man si Mayor Treñas nga isa sa mga legasiya nga gimbilin sang EDSA Revolution amo ang pagbinuligay sang pumuluyo sa syudad sang Iloilo. Ang pag binuligay gid sang tanan, no, which we even see even now, diri sa syudad sang Iloilo, do ay man sang nagpanawagan nga magbinuligay kita, but Ilonggo help each other. That's why during this pandemic, I think it's only Iloilo that was called Wakanda of the Philippines, no? It's because unlike other cities, here in Iloilo, people work to help each other. Amo na nga may ara ka community kitchen. Ang sa community kitchen ta volunteers mo lang to ang nagaluto, why man to sila special compensation. We had the Ilonggo Pandesal. Why man to ginbayran mga bakeries, but they came up with that program, and many more, no, nga makitaan ta. It's really Filipinos helping Filipinos to achieve a better life. Ang EDSA People Power isa ka bloodless revolution nga gindayaw sang bilog nga kalibutan. Ini man ang nangin modelo para sa iban nga mga pungsod nga magprotesta apang sa malinong nga pamaagi. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Masobra isa kagatos ka mga teenagers sa Iloilo City, temprano pa nga nanginiiloy. Online nga ginpatigayon ang mga programa sang Iloilo City Population Office tuhoy sa teenage pregnancy. Ini ang nagsugod sang nakaligad nga tuig bangod sang pandemya. Para sa Popcom, mas manami kuntani ang face-to-face nga hinunanon para sa pamatanon.
Subong nga tuig plano sang talatapan nga ibalik ang face-to-face seminar sa mga teenagers sa bulig sa mga peer counselor. Ini bangod sa datos sang Popcom Iloilo City, may kapin 167 ka mga kababaihan nga may edad 10 tubtub 17 ang nagbusong sang tuig 2020. Isa lang ang nagbuhin kung ipaanggid sa 168 ka numero sang teenage pregnancy sang tuig 2019. May pinakamadamo nga mga menor de edad nga nagbusong ang yara sa mga coastal barangay sang Molo kag Arevalo. Ayo kay active dan amon nga best PO dira no. So number 1 Molo, number 2 I think is Arevalo. Hindi ba magkalapit lang. Sa umugid daya consistent. So ang nakita namo daya usually is primero pangid ang peers barkada once makainom sila na pag may alak o may balak jaya after so tanawab lang lugar na may mga cottages, may alcohol. Worst is kung may drugs pa nga upod sina. So amo nang problema dira gid no. Nagapati ang talatapan, may dako nga papel ang mga peer educator nga mangin maayo nga impluwensya sa kabataan. Kalakip sa mga ginahambalan diri amo ang pamatasan kag nagapanguna nga mga problema sang teenager kung paano ini mahatagan sang atensyon. Paagi sa amon adolescent health and development program. So we have advocacy and IEC activity. So una ay kami sang mga amon nga mga sa barangays kag sa school sang mga potential namon nga pwede mahimo as peer educators. Isa ina kay why training them nga daw mahimo namon nga daw core team of educators kay kapati kami nga sila ni mas may dako nga influence in terms of attitude kag perception sa mga pamatanon because they are now out sa panimalay nila. So ang parents daw hindi na masyado, if they're outside like sa balay or mga OSY ni sila, ang barkada nila dako ang influence sa pamatasan. Agud magiyahan naman ang mga luyag nga magkapamilya kag yara sa legal nga edad, may pre-marriage counseling naman nga ginapatigayon. Diri ginatudlo ang responsible parenthood. Nagapati ang heads ng Iloilo City Population Office, Ann Ramos, importante ang pundasyon sang pamilya sa karakter sang isa ka individual. That's why we have this pre-marriage counseling. Kaya gina-stress ginamon during sa promotion sang responsible parenthood nga ang mga kabataan while bata pa, tuduan gusto nga pamatasan ang values bala kung anong luyag mo, kung ano ikaw as a parent, kung anong nakita mo nga maayo nga pamatasan bilang isa ka Pilipino, no? Dapat sa gamay pala ang bata, amat-amat ang inculcation sina. Kay once ini nga kabataan magdalalagko wala na kita much control gid kung nakagawa na sila sa panimalay. Ginapaidalom sa paghanas ang peer educators antes sila makahinun-anon sa mga teenager. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.